Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Sa dos, Action Radio Philippines Standard Time. issue, serbisyo publiko. Aksyon, balita, morning edition. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Golden Dove Awards. Aksyon, balita, Sunday edition. Manila Broadcasting Balita, Company. Sa balita, komentaryo, issue, Bayan nga syudad sa Bacolod, Serbisyo Western publiko. Visayas, Kagugus nga Pilipinas. Welcome na Sa sa Bacolod, pangalaga sa Aksyon Aksyon na Balita Radio. Sunday Edition. Karoon nga daw, Domingo, Mayo 10, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, Manila Para sa Broadcasting mga Company. headlines, sa una kita sa Sa mga balita. balita lokal, mga estudyante na may Komentaryo. gadget, pwede na maka-homeschooling Issue. sa dalam sa Hindi Normal sunod sa Dapat Region 6. Serbisyo Patient publiko. number 2 sa Negros Occidental naka-recover na sa Sa Bacolod, COVID-19. Aksyon Sa balita national, 5.4 magnitude nga linog nag-igo sa Occidental Mindoro pagkayog na batyagan man sa Metro Manila. Gobyerno magabakal sa 20 bilyones nga balor sa Manila PPE. Sa Broadcasting balita Company. international, mas Sa balita. 800 ng mga preso sa kakasuhan sa Komentaryo. California nag-positibo sa COVID-19. Issue. At sa sports, balita, Toronto Raptors Serbisyo balik publiko. ensayo sa masunod na semana. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos ng Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, Manila mahalaga ang Broadcasting Company. Sa ang balita, pananatili sa loob ng bahay ay Komentaryo. isa sa pinakasimple pero Issue. pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Serbisyo publiko. Kunwari, ikaw ang tuldok nito. Malusog ka. Sa Bacolod, Malakas. Aksyon Lumabas ka ng Radio. bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalubong ka ng COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong may Manila sa iba. Broadcasting Company. Pwedeng naipasa ng Sa balita. virus sa iyo ng umubo siya. Komentaryo. O baka naman ay Issue. nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na Serbisyo kontaminado. publiko. Ngayon ay mayroon ka na ng COVID-19. Sa Bacolod, Isa ka ng Aksyon carrier na Radio. makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas ng ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede rin wala kang nararamdaman sintomas. Manila Broadcasting Company. Nakakahawa ka pa rin. Sa balita, Pag-uwi sa bahay, Komentaryo. maaari mong mahawakan ng iyong pamilya. issue, Kasama na dito ang lolo at lola mo. Serbisyo O ang mga publiko. magulang mo na may edad. Sila ang sa balita, sa Bacolod, sa Aksyon Radio. Aksyon, balita, Sunday edition. Sa aksyon. Lasay sa Single Action Radio Manila Philippines Standard Time Broadcasting ang Company. sa Italinas ang mga Sa balita. ipapangunang balita lokal. Nagapadaan Komentaryo. ng Department of Education Region 6 sa Issue. pagbigayan ng inventory ayon sa handaan sa pagbukas sa Serbisyo class sa Agosto publiko. 24 sa idalong sa New Normal. Sa Bacolod, Action Radio, Aksyon ginahayag ni Assistant Radio. Regional Director Dr. Jocelyn Solana. Sa idalong sa New Normal, ang mga estudyante kag manunod do nga mayroon sa mga gadget ang pwede maka-homeschooling o continuous learning. Kinahembro ni Manila Solana na ang mga estudyante Broadcasting naman na Company. wala sang internet Sa balita. connection kag gadget kami sa mga nabukid na Komentaryo. lugar ang kinahanglan nga magpadulong sa eskwelahan Issue. para magtuon. Sa idalong sang New Serbisyo Normal, 20 publiko. lamang ka mga estudyante sa isa ka classroom kung Sa nag-uusal Bacolod, sang armchair. Aksyon Sa Radio. 15 naman ka mga estudyante kung nag-uusal sang desk para matunan ang social distancing. Suno kay sila ng schedule sa klase ang magdadepende naman sa class programming sa Manila eskwelahan. Broadcasting Ang mga Company. manunodlo ang igapay Sa lamang balita. sa training sa pagpatigayon sa online Komentaryo. klasa. Sa Hunyo 1, kinahanglan na Issue. mag-report ang mga public school teachers para magprepara sa Serbisyo pagbukas sa publiko. klase. Ang DepEd suno kay sila ng mag-istorya man Sa sa Bacolod, Amerikanan kung anong Aksyon klase sa pagtuon Radio. ang pwede sa ilang kabataan. Suno kay sila ng plano sa internet na maglutang sa mga hand washing area sa gates ng eskwelahan. Pag-spray sa alcohol sa mga estudyante antes magsulod. Manila Pagpag-usara Broadcasting sa Company. thermal scanner. Sa balita,
halimbawa, yung may mga bata Komentaryo. na may mga gadgets sa kanilang bahay, Issue. pwede sila mag-schooling online or digital Serbisyo learning. publiko. Yung mga schools na equipped with Sa Bacolod, facilities Aksyon! online for online Radyo. learning, pwede rin. Napadaan ang tingog ni DepEd Assistant Regional Director Dr. Jocelyn Manila Solana. Broadcasting Company. Samtang Sa naka-recover balita. na ang 42 anyos na lalaki na COVID-19 Komentaryo. patient number 2 sa Negros Occidental matapos Issue. nag-negatibo sa duwa ka RT-PCR Serbisyo test. publiko. Siyang residente sa barangay Nago, Banwasang La Castillana. Sa Bacolod, Base sa Aksyon! DOH Western Radyo. Visayas Center for Health Development Bulletin number 44 ang ginawa kahapon nga daw. Duwang bago nga naka-recover sa virus sa Region 6, ini ang ginalakiban isang 21 anyos na lalaki nga residente sa Manila Aliag-Aw, Broadcasting Iloilo, Company. 42 anyos Sa na balita. lalaki nga residente sa La Castillana. Komentaryo. Sunod sa DOH 6, 200 Issue. tanan ka mga lab results ang bago nga nagwa. Serbisyo Ang tanan publiko. ang nag-negatibo sa COVID-19. Sa kabubusan Sa ng Bacolod, Region 6 ang may Aksyon! 32 ka Radyo. COVID-19 cases. 38 sa ila ang COVID-19 survivor ko naka-recover. Kagpulo naman ang napatay. Manila Sa dugang pangabalita lokal, Broadcasting Company. ipapirma ni Murcia Mayor Sa Jerry balita. Rojas na ginlubong Bernes ng hapon sa Komentaryo. Murcia Public Cemetery ang isa ka sa Issue. 63 anyos na senior citizen na lalaki nga napatay. Serbisyo Samtang publiko. ginalubong sa Corazon Occident dito ng Memorial Regional Sa Bacolod, Hospital dili sa may Aksyon! siyudad ng Bacolod. Radyo. Sunod kay Rojas ang ginlubong ang napatay tungkol sa masakit community acquired pneumonia. Ginpatag ni Rojas na gilayong ginlubong ang napatay base man sa pulisa Manila sa DOH. Broadcasting Dapat Company. ginlubong o Sa balita. confirmate ang napatay sa sunod ng 12 oras. Komentaryo. Sunod sa alkalde, complete man sa personal Issue. protective equipment na kung PPE ang magnag ang Serbisyo mga naglubong publiko. kag nagsiguro man nga naputol sang maayo ang Sa napatay. Bacolod, Ginpaidalan Aksyon! sa swab test ang Radyo. napatay pero ginahulat pa ang resulta. Nagapahambang sa mga lugar ng lumbantay sa patio ang alkalde kag ginaplano man nga temporaryo nga lumilian ang pagduaw tugtog na wala Manila pang makagawa Broadcasting ang Company. resulta sang Sa swab balita. test. Siyempre, hindi niya Komentaryo. siya COVID Issue. positive. Hindi siya COVID positive. Ang iyan niya Serbisyo publiko. Sa history, ako may kidney Sa problem Bacolod, na siya na. Aksyon! And of course, Radyo. kaya sila ginugang ito nga community acquired pneumonia. So, being required siya nga marupong tayo. Dapat yan ang tingog Manila sa Mayor Broadcasting Jerry Company. Rojas. Sa balita. Samtang nagpadala naman sa Komentaryo. sulat ang talatapan ni Congressman Greg Casataya kay Issue. Dole Secretary Silvestre Belo III sa Serbisyo tulong na mapalabot publiko. ang concern sa mga magagmay ng mga negosyante at mga empleyado Sa sa Bacolod, sa Bacolod. Aksyon! Ang sa Radyo. sila pending application para sa Small Business Wage Subsidy o pampuling pinansyal sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Casataya ang iyagin sa dalang komunikasyon ang nagatuloy Manila may baluan mismo Broadcasting Company. kung Sa wala balita. pas ang tsansang na mapainan sa Komentaryo. mga pondo ang narinig ng mga aplikante Issue. na napaslawan sa pagbaton sang ayuda sa idalang sa Serbisyo COVID-19 publiko. Adjustment National Program Concampa. Sa Bacolod, Suno kay Gasataya Aksyon! iyan mo ang Radyo. inisyatibo para mabuligan ang aplikado ng mga empleyado na wala makapalit sa ayuda bangod sa kakulang sang pondo nga ginalokar sa Region 6. Sa datos nga nakuha sa kongresista gikan sa Dollar Region Manila 6 sa Broadcasting kabilugan Company. Sa balita. 3,716 ka mga Komentaryo. establishment nagsumite sa application pero Issue. 1,408 lamang ang napubahan Serbisyo publiko. nagkahatagan sang bulig pinansyal. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo. Padala na kay Secretary Delio Santole. Inline siya sa panawagan ng madamo ng mga business establishments Manila sa Bacolod, as well as Broadcasting mga Company. empleyado. Sa balita. Dapat yan si Bacolod Komentaryo. Congressman Greg Gasataya. Issue. Sa katapusan nga balita lokal, Serbisyo padayon nga publiko. ginabulong sa Alfredo Marian District Hospital sa Barangay Sa Bacolod Bacolod, sang Sagay City, Aksyon! Bediha, Radyo. Anyosa. Matapos ginlabong sang iyang living partner ang Barangay Rafael Herrera sa Bunga Syudad. Sinisya nga pagpangusisa ni Police Major Antonio Benitez ang hepe sang Sagay City PNP. Manila Ang suspect na Broadcasting naglalakay Company. Delia Sa balita. Suicado, 51 anyos, nagapuyo sa nasabing Komentaryo. lugar. Sunod kay Benitez, ginaligang kay Issue. namang biktima sang ginpakong sining iya living partner Serbisyo nga publiko. patsona. Rason nga nagbuhay ni sa minanong kag ginlabo Sa ang Bacolod, biktima. Una Aksyon! nila sa Lopez Radyo. District Farmers Hospital sa Bediha. Ang testing sa Kalungan District Hospital sa Sagay City. Ang suspect ang voluntaryo naman nga nag-surrender sa Sagay City
Manila Broadcasting Company. Aksyon Sa balita. Sunday edition. Komentaryo. Una sa balita. Una sa aksyon. Las 6 Serbisyo 12 Action Publiko. Radio Philippine Standard Time sa mga balita Sa national Bacolod, 5.4 magnitude Aksyon nga linog na Radio. dito sa Occidental Mindoro, Pagtayo, dapat sa advance ng mga lugar sa Metro Manila. Gobyerno Nasyonal magabakal sang 20 milyones na valor sang PPP. Detalye Manila sa mga balita Broadcasting nasyonal Company. pagkatapos kidam. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Las 6 sa 15 Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon balita Sunday edition. Sa aksyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Las 6 sa 16 Action Radio Philippine Standard Time, nagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nabatsyagan ng 5.4 magnitude nga linog sa northeast ang Lubang Occidental Mindoro. Takna alas 3 sa 18 kahinasang kagahon, Mayo 10. Sunod sa Fivox, ang linog ang tectonic in origin, kag may kadalubon nga 76 kilometro. Una lang na record sang Fivox ang 5.5 magnitude nga linog, pero sa ulihi ini ang gin-downgrade sa magnitude 5.4. Nabatsyagan ang intensity 4 sa Makati City, City of Manila kag Parañaque City. Intensity 3 naman sa Malabon City, Mandaluyong City, Pasay City, Pateros, Quezon City, Taguig City, Tagaytay City, Cavite, Calapan City, kag Puerto Galera, Oriental Mindoro, Calataga, kag Lipa City, Batangas.
Samtang naglapaw na sa 700 ang napatay bagon sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakuli nga datos sa ginpagwa sang Department of Health, ang pungsod ang nakarecord sang 8 kabago nga napatay o kon kabugusan nga naglambot na sa 704. Sunod sa DOH, may 147 nga na-record nga bago nga COVID-19 cases o kon sa kabugusan 10,610 cases nationwide. Padayon man nga nagadamo ang nag-recovery sa masakit matapos nga mayara sang 108 ang dugang nga COVID-19 survivors o kon may kabugusan nga 1,842 recovered patients. Ang nga COVID-19 news updates ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Negros Grace Pharmacy. Stay safe bakolod kag Negros kaya ta ini. Samtang sa dugang pa nga balita national, magabakal ang gobyerno sang 3 million PPE sets balor 20 bilyones pesos para ini sa bulan sang Hunyo tubtob Agosto karon nga tuig. Sunod kay National Task Force COVID-19 Chief Implementor Secretary Carlito Galvez Jr., ang gobyerno nasyonal sa karon ang magastak sang PPE kasunod ang COVID-19 pandemic ang posible magalawig sang tubtob tuig 2021. Wala gin palayag ni Galvez kung sa din magabakal ang gobyerno sang PPE. Sa tuong Abril, ginanunsyo man ni Galvez nga ang gobyerno ang nagbakal sang PPE set sa pungsod China sa idalam sang government-to-government deal. Una na sa tuong ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga may mga local garment manufacturers naman ang gintuginan nga maghimo sang medical grade PPE sets nga 10,000 PPE sets sa kada adlaw. Samtang ginakonsiderar sang National IATF ang rekomendasyon nga posible 15 dias nga pagpalawig sang enhanced community quarantine sa National Capital Region. Una ang ginanunsyo ni Metro Manila Council Chairman Parañaque City Mayor Edwin Olivares nga ang grupo sa mga alkalde sa NCR nagpasasang resolusyon nga nagapalawig sang duha pa ka semana nga ECQ sa NCR. Ginpathag ni Malaya nga bisan nga rekomendasyon lamang ang resolusyon sang MMC pero ini ang pagatunan sang National IATF. Sunod kay Olivares, sabayan sang Metro Manila ining ang magadepende naman sa makuha nga data analytics sang IATF pagi sa Technical Working Group bangod gidatunan pa ang sitwasyon. Sunod kay DILG Undersecretary Malaya kung ang iban nga syudad sa Metro Manila ang yara sa GCQ, samtang ang iba naman ang ECQ, imposible para sa mga empleyado nga magbiyahe para makatrabaho sa isa ka syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pa nga balita national, ginatugutan na ang mga konstruksyon kag infrastructure projects nga ginakabig esensyal o kon importante sa mga lugar nga ginpaydalom sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginamendahan ang omnibus guidelines angon sa pagpatuman sang community quarantine sa Pilipinas para tugutan ang private kag public construction firms nga mag-operate sa mga importante nga mga proyekto. Lakip sa mga ginatugutan nga proyekto ang mga quarantine kag isolation facilities, flood control kag iban pang disaster risk reduction and rehabilitation programs, sewerage projects, water service facility projects kag digital works. Sunod kay Roque, tugutan man ang mga priority public kag private infra projects may angon sa food production, agriculture, fishery, fish port development, energy, housing, communication, water facilities, manufacturing kag business process outsourcing. Ginatugutan naman nga makabalik sila trabaho mga construction workers nga gin-accredit sang DPWH sa mga lugar nga ginpaydalom sa enhanced community quarantine. Sa katapusan nga balita national, hindi na maghatag ang DILG sang extension pagkatapos sang subong adlaw Mayo 10 nga deadline sa pagpanagtag sang unang nga tranche sa ayuda sa idalam sang Social Amelioration Program o KONSAPA. Ginpahayag ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya, subong adlaw Mayo 10 ang pinal nga deadline sang SAP distribution kag wala na sang extension. Nagpanda naman ang DILG nga ang mga LGUs nga napaslawan sa gintalala nga deadline ang makabaton sang show cause order gikan sa ahensya. Sa datos kinakuha sang DILG, ang Caraga region ang may 100% na nga payout rate. Ginasundan sang Bicol region nga 99.79%. Hagcor Delgado Administrative Region nga may 93.92%. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita, una sa aksyon!
Lasay sa 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga Una sa aksyon! Aksyon Balita Sunday Edition! Sa aksyon! Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa balita international. Nagdangat na sa 823 ka mga preso kag 25 ka mga staff ang nagpositibo sa COVID-19 sa Lompoc Federal Correctional Complex sa California, Barbara County. Sunod sa Federal Bureau of Prison, ang nga mga COVID-19 cases ang gikan sa 2 ka mga pasilidad nga may masobra 2,000 ka mga preso. Ini ang ginalakipan sang FCI Lompoc kag isa ka low security correctional institution kag USP Lompoc isa naman ka medium security nga US Penitentiary. Sunod sa report, 2 ka mga preso ang napatay bangon sa COVID-19. Suspendido sa karon ang tanan nga pagbisita sa amo nga mga presohan. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa mga sports sa balita, tugutan sang reigning NBA champions nga Toronto Raptors ang ilang mga players nga maka-access sa training facilities sa masunod nga semana, pero ipatuman naman ang strikto nga guidelines. Ang Raptors ang ihara sa ikatatlo nga peso overall sang gin-suspend ang season sang NBA nagligad nga Marso bago sa COVID-19 na pandemic. Sa isa ka statement, nagpasiguro ang Raptors nga ilasundon ang public health guidelines kagang mando sang gobyerno para malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Tanan nga players ang magapaydalom sang temperature check antes magsulod sa pasilidad. Ang mga player dapat man magsuksok sang face mask, magluwas na lamang kunyara sa basketball court. May patigayon naman nga disinfection sa tanan nga mga kagamitan.
antes pagkatapos gamit sa kada player. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Happy Mother's Day sa tanan naton nga mga kaaksyon. And ginatami ito lang sang good morning si Romy Asparas Palyada mayong aga, si Cheryl Chi Campa watching live from Kuwait, time check 1:05 a.m. Mayong aga man kay Bia Jonathan na mayong aga Action Day. Salamat kay Jocelyn Tanyeza, always listening sa Action Radio Balita sa inyong radio station. May parents Bacolod City sa Barangay 35 sa May Rodriguez, Baybay, Siyudad sa Bacolod. Good morning kay Jocelyn Tanyeza. Mayong agaman kay Vic Fernandez. Good morning Action Day, Action Radio Bacolod. Greet ko lang nanay ko da sa may Barangay Maaw. Happy Mother's Day. Kag sa tanan nga nanay dira sa may Purok Tumpok from Vic. Good morning man kay Miriam Belyeza Benoman. Mayong aga. And syempre, araman si Nanette Shabo. Good morning, sir, watching here sa Toledo City, Cebu. Please greet na lang ang akong tatay, Nestor dira sa May Sulay City nga nagapamati sa Subong Simo programa. Salamat sir halin kay Nanette Shabo ka. And mayong aga dira kay tatay sa May Sulay City and sa mga taga Purok or Barangay Kapitan Ramon Sulay City sa Kurugda family. Good morning. And good morning man kay Michael June Season, Bon Gierno Sumaga. Keep safe mga tulya mo. Viva Action Radio. Viva! Salamat! And si Antoinette Piliado, good morning kay Dudoy kag kay Arlie Piliado kag kay Mel Chu kag Aplaha Sansawis ng La Carlota from Canada. Thank you so much. From Sunday Rafael, good morning Action Day. Great ka lang si Nanay Thelma sa Mansilingan from Hong Kong. Happy Mother's Day kay Nanay Thelma. And mayong aga dira sa inyo. And sa tanan naton nga mga ka-aksyon, mga Iloy, especially din sa may Action Radio Bacolod, nga mga ginikanan, mga mothers, happy Mother's Day. Subong inyong adlaw, so likawan naton ang magpa-stress, ang magpangakig, dapat positive vibes lang perme. And syempre sa ako ni Loy, kay Mother Elsa, Happy Mother's Day. Kay Tita Ems, Happy Mother's Day. Sa talan nga mga Iloy dira sa Barangay Alihis, sa Purok Roadside, mayong aga, and Happy Mother's Day sa inyo. And pahanumdom, subong adlaw Domingo Mayo, District 2020, ika-4 kag katapusan nga Sunday lockdown ang ipatuman diri sa may syudad sa Bacolod. Suspended mga kaaksyon ang tanan nga home quarantine passes nga gin-issue sang mga barangay. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ng kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga daw Mother's Day, Domingo, Mayo 10, 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.